Sa number 10, partial kag full road closure sa Lacson kag Circumferential Road para sa Masskara Festival 2025 Grand Weekend ang ginsugdan na. Nagsugod kay inalauna sang hapon ang full road closure sa pila ka bahin sang Lacson Street bilang preparasyon sa Masskara Festival 2025 nga highlights. Base sa SP Resolution number 711, Series of 2025, ang Lacson Street, halin Ramos sa Bias Aquino Lacson, Tubtub SSS, o kung sa Cottage Road, magapaidalom sa full closure. Oktubre 16, launa sang hapon, Tubtub 6 sang aga. Kag Oktubre 17, October 19, 2 p.m. Tubtub 3 a.m. Apektado man ang Bata kag Mandalagan nga ruta. May traffic rerouting ang Aguinaldo Street, one-way south to north. Ang Gatustao Street, one-way man north to south. Sa Biyernes, Oktubre 17, may full closure sa Circumferential Road, halin Burgos, Tubtub St. Francis Avenue sa Palmas, Doña Juliana, gikan 4 p.m. Tubtub 9 p.m. para sa Electric Masskara Celebration. Ginahinyo sang otoridad ang publiko nga maglikaw sa mga apektado nga dalan kag magamit sang alternative nga ruta.